Negatibo sa foreign DNA o kung DNA sang lain nga tawo ang specimen sample nga ginkuha pinaagi sa pag-swab sa bibig sang Slovak national nga si Michaela Mikova nga nasapuan patay sang March 12 sa isla sang Boracay. Ang resulta ang nabaton sang Aklan Police Provincial Office kahapon. Antisini nag-negatibo man sa DNA sang lain nga tawo ang sample nga ginkuha sa kinatawo sang biktima. Patag sang Special Investigation Task Group, indi ini makaapekto sa imbestigasyon. Ang negatibo nga DNA test ang posible bangod nga ang bangkay ang yara na sa state of decomposition sang nakitaan. Antisini na kumpirmar pinaagi sa medical legal examination nga ginhimuslan ang biktima. May extrajudicial confession man ang isa sa mga suspect angot sa mga responsable sa krimen. May indi magdubo sa 3 ka suspect ang kapulisan. Hindi pa madeterminar kung saan umapasaka ang reklamo. Sir, nga DNA result, isa lang man ni sir sa mga ebidensya tani nga pwede natin idugang sir para makaplastar kita sang kaso.